Problema sa basura ginakabalak-an sa mga residente, ikaayong lawas kag palangabuhian sa lugar apektado. Yaring balita nga atong gintutukan, exclusive. Ang kuntani barangay sa mga mapisan nga manugpangisda sa punungan, ang sakaro nagakabalaka sa kahimtangan sang basura nga nagaapekto sang ila palangabuhian. Diri sa barangay Hinaktakan sa distrito sang Lapas, sa entrada pa lang, pasulod sa ila lugar, makita na ang nagalinapta nga basura. Ang masubo pa, pati ang dunang manggad nga ginakuhaan sang palangabuhian, nahalitan. Mismo sa higad sang suba, nagkalain-lain nga sahi sang basura ang makita. Perennial problem namon sa barangay Hinaktakan ang basura. Nga daw hindi ka makabi, kabalo, kung diin galalin, ina. Pagpaathag sang opisyales sang barangay, aktibo sila sa pagpanglimpyo sa palibot. Apang ang mga pangayaw nga nagalabay lang sa lugar, ang samasami nagabilin sang basura. Hindi man namon maibaluan kung sinong nagahula bla sa mga basura dabla. Tigo pagkaga gani makita na namon nga may mga basura na daan sa kilid sang kalsada pasulod di sa amon. Di dani dapat na sa mga tawo man mga makabati bisang ginano na ma'am. Hindi man nila pagaboy ang mga basura nila sa diri party sa amon. Ibutang man nila sa tsakto nga labuyan bla. Hingyo sa mga opisyales, buligan man kuntani sila kag mangin responsable. Bangod ang basura nga ginahaboy lang sa mga nagalabay, nagabilin sang problema nga madamo ang gakaapektuhan. Kag posible magbilin sang permanente nga kahalitan. Kami ni nga barangay, ang mga barangay upper part, upstream, dapat magbulig man, segregate ang ilang mga basura, kag ihaboy, hindi dapat pag ihaboy sa mga kadagatan, kag subaan, ihalit ina, usually ang pangabian di pangisda. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.